Sa Tagalog may ginasiling, ang hindi lumingon sa pinanggalingan ay hindi makararating sa patutunguhan. Si Mrs. White naghambal man, nga wala kita sang dapat kabalakan sa aton palabutan. Basta hindi lang kita malipat kung paano ang Ginoo nagabulig kag nagiya sa aton. Pinagi sa aton mga binuhatan ukon sa aton istorya sa naligad ng mga kapanahonan. Ang pagtuon subong, simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review sa aton leksyon sa eskwela sabatika, kaginigin dala sa inyo sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental in collaboration with the Agora International Ministry diri sa aton nga School of Theology diri man sa CPAC sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong masunsun nga host. Kag sa siningation, ako nagapasalamat. Ngari ang aton duwa ka mga season nga mga membro sa aton iglesia. Kag sila man ang aton nga mga sadsaran diri sa aton educational institution diri sa CPAC. Ang ako una pakilala sa inyo si Dr. Engineer Arnel Arsenal, originally from Katayngan, Masbati. Apang dugay na gid siya diri sa CPAC. Diri nagkalataw, nagdalag ko ang iyang mga kabataan. Kag siya subong ang aton nga dean sa School of Arts, Sciences, and Education. Doc, Engineer, mayong adlaw sa imo. Mayong adlawan, Pastor. Yes. Salamat mga kauturan nga si Engineer nag-accept sining invitasyon. Ang ikadua na akong nga pakilala sa inyo, originally halin siya sa Iloilo City, kag subong diri siya nagapuyo pod sa iyang pastor nga bana, si Pastor Francis Doroy. Ngayon nyo masunso, nakita diri sa aton nga pagtuon subong. Siya ang aton nga dean sa School of Business and Accountancy. Wala sang iban si Ma'am Christy Sanggalan Doroy. Ma'am, mayong adlaw sa inyo. Adlaw, Pastor. Yes. Okay. Ang Diyos magapakamayo sa aton. Doc and Ma'am Christy, ari na kita sa leksyon 10. Title sa English, Remember, Do Not Forget. Dumduma kag hindi ka malipat. Para ini sa November 27, Tubtob, Disyembre 4. Apang sa wala pa mga kauturan, akong gina-remind ka mo nga ara, gapon kita sa Radyo Bandera kada alas 9:30, Tubtob alas 9:10, kada Biyernes sang gabi. Kagini mabatian sa bilog ng Negros Occidental, sa bilog nga Isla sang Panay, kag sa Guimaras, kag sa Canlaon and Bayawan cities. Kabay pang ang Diyos, magapangayo, pakamayo sining atong nga programa. Sa hindi pa magbasa si Ma'am Christy sa aton sadsaran sa nga teksto sa Ilonggo mga kauturan, akon kamo anay ginapangabay sa pagduko sa aton nga mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation, nagapangabay kami sa imo Ginoo. Una bes nagapasalamat sa imo nga kaayo, kag sa siningation gapangabay kami nga ipadala nimo ang balaan nga espiritu nga mga dihon sa amon mga panghuna-una, sa amon nga tatlo, kag sa amon mga nagasunod, nagasubaybay sini nga pagtuon sa ngalan ni Jesus nga amon manunubos. Amen. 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 Yes. Ang aton nga sadsaran nga teksto makita sa Deuteronomio 9, versikulo 7. Akon pangabayon si Ma'am Christy sa pagbasa. So, nagkasiling diri,
versikulo 7, dumduma kag dili mo pagkalimtan kung paano ang pasingkal mo sa Ginoo nga imo Dios sa kamingawan, kutob sang adlaw nga nagwa ka sa duta sang Ehipto. Tubtob sang inyo pag-abot sa sining duog, mabinatuon kamo sa Ginoo. Yes. Ma'am, thank you, Gid. Kabayang Diyos, magpakamayo sa aton nga sara ng teksto. Dumduma, hindi ka malipat. Amo na yung aton nga leksyon. Doc, Arnel, nga ang dumduma kag hindi malipat. Ano ang background sini sa aton nga leksyon? Yes. Una, ang ning mga pulong nga dumduma kag pagkalipat, duha gid ni sila nga words nga opposite sila. Yeah, Opposite. gani, oo. Kay kung mahambal ka nga dumduma, bot silingon, hindi malipat. Pag maghambal nga man nga malipat, bot silingon nga Wala mo wala mo dumduma. So these are two opposites. Kag gingamit ni siya dire sa libro sa Deuteronomy, nga ginapa hinumduman gani kag hambalang pagid nga hindi magkalipat. Daw gina-stress gid ba? Nga importante gid kayo ang mensahe. Yes. Nga dumdumon pagkatapos hindi pagid kalipatan. Yes, and that's correct. Kanami in general sa mga punto. Ma'am Christy, tungod sini nga ang mga batanon nga mga masulod na sa Kanaan, okay, gintagaan ni Moses ang daw charge bala. Daw ginpadumdumon, ginpadumdum nga hindi gid kamo lipata nga kun dito na kamo amo ni ang inyong abuaton. Yes, ma'am. Ano pagid ang madugang mga punto dahil? Doon na siguro sa aton nga mga tao ang pagkamalipaton. Yes. Do normal. Normal na ang pagkamalipaton. So muna ang ginhambal sang ni Moses sa mga kabataan ng mga masunod na ayaw gid kalipatan ng ilang nga mga eksperyensya bag-o sila nang sulod sa sinang duta nga promised land. Kabalugid sila kung anong ilang ang ginikanan, ano ang pangabuhi dito sa Ehipto, paano sila nanginslabo, paano sila nag-suffer sa kamot sa mga Ehiptohanon. So, siguro, amo na Ginoo nga remind gid sa aton permi nga hindi ita malipat gid. Kay man ang Ginoo ya may omniscience, may knowledge ya beforehand nga babalaan niya. Kag sakto to ya sa engineer kag ma'am nga duna gid sa tao ang pagka malipaton. Thus, si Moses daw hindi man nato mabasol nga daw sige lang pahinumdum, sige lang sang balik-balik because he wanted get the people of God mapulfill gid ang ilang calling nga dira matao ang manluluwas kag pinagi sa ila may kaluwasan. But because of their being human, there is a great tendency nga malipat sila. Now, Doc Arnel, remember the rainbow. Ano ang ara sa rainbow? Nga ang ginhimo ni siya of all sa nature nga makita naton ang rainbow amo ang gingamit sang Ginoo to remind the people not to forget and always to remember. Siguro familiar na ta sang istorya sa sang ning nga flood during sa time ni Noah. Sang anaw. Sang anaw. Nga after sang nag-subside na ang flood kag paggawa na nila sa arka, gintagaan sila sang Ginoo sang isa ka simbolo. Amo to ang rainbow. Yep. So makapangkot siguro ta nga ang rainbow gid nga hindi bikilat be o dalugdog. Nga ang rainbow gid. Sa akon lang kay ang rainbow ga-catch ni siya sang attention ba kag nami siya nga talan-awon da sa kuan sa panganod. Maskin gani kita subong mga bata be pag makakita sang rainbow daw ma-amaze gid ka ba? Daw kanami ba? Ano? Wow, maamo ka na. Wow, maskin mga tigulang na makakita rainbow. So amo ni ang gipili sang Ginoo nga simbolo sa iyang covenant nga ginhimo niya sa kay Noah kag sa pamilya kag besan pa sa mga kasapatan nga na siya nga rainbow nagapamatuod nga
hindi na sang Ginoo pagalaglagon ang kalibutan pinaagi sa worldwide flood. So isa na siya kasaad kung makita naton ang rainbow gali madumduman naton ang saad sa Ginoo sa kay Noah kag sa Yes. bugos man nga katawhan Yeah. nga hindi na niya pagalaglagon ang tao pinaagi sang worldwide flood. Yes, wow, kanami isang punto ni Engineer Makotan. Paliyo nga, pasensya na ka mga kay duwan ni ang titulo ni Dr. Arnel Arsenal, Engineer at saka at the same time, Doctor of Philosophy. Yeah. Brother lang. Ang isa pagin, Ma'am Christy, nga ang rainbow, kada kita mo bala, bisan kita sa aton subong, daw makita mo bala nga there is hope. Daw nagahatag siya sang insight o kung sang leksyon nga nami ni karon ang panahon mo kay may rainbow. Yes. So at least kita daw may ara kita bala nga kadasig to go ahead with life because of the rainbow. Yes, ma'am. Yeah, tsakto na siya kung makakita kita rainbow. May ara, di ba, feeling inside. Even if sang gagmay patakag ang bata, kung gani karon mama nga may rainbow na dahaw. Sa sina nga pamangkot sang bata, ma-recall mo dayon, ma-remember na itong dayon ng aton ng mga suffering, ng aton ng mga inadyan, kung paano kita din-deliver sa Ginoo. So, ang rainbow, para sa akon, sa reminder sa mga kabataan sa palabot, maka-ask sila sa ila ginikanan mo nga ang ami aral na daihaw. Yep. Tapos ulan mula na siya makita. Hindi man na iya nga before ulan, kundi after gida siya sang ulan, makita mo ang rainbow. So, although nga ang story sang pag-anaw, wala ina ginapatihan sa mga scientist at sa iba ng mga tao. Although mga Kristiyano kapati sila. Pero sa aton mga kabataan, ipa-intindi naton kag ipabalo sa ila ang promise, ang gugma sang Ginoo nga ara gid siya nga bisan ano pang matabo, bisan tuod grabe na nang Yolanda. Grabe ang mga bagyo, no? May makita ka nga rainbow bala, Ginoo. Guba na tuod ang palibot pero gahatag man gihapon sa Paglaom. Yep. And that's correct. Kag mabalik kita, ang rainbow amuman ang sign sang covenant nga mencionar ni Doc Arnel, sign sang covenant nga ang Ginoo kag si Noah may ara nga agreement nga ginimo nga there is a rainbow sign nga indeed I will fulfill my covenant nga wala na gid sang nga may covenant. Kag Pastor, Yes, go ahead. nang siguro sa time lang ni Noah kag sa iya pamilya kag bisan pa siguro sa ilang mga apobe, posible nga kung may mag-ulan do may ara siguro sa ilang nga sort of phobia Yeah. nga uy basin mga anaw naman yung patay naman tanan. So ginahatag ito sa Ginoo sa ila ang isa ka simbolo, isa ka sign ang balangaw nga para pag nakita na ang balangaw mandumduman sa mga tao nga wow lami sang balangaw kag isagid ni siya kasaad sang Ginoo nga hindi na tanya pag naglagon pinaagi sa tubig kag di na tamadlo kung magulan. Yep. Amen. And that's correct. Ma'am Christy, sa Monday natin nga election concerning the past. Ang concerning the days that are past. Anong imo diri ma'am nakita nga punto sa sining aton Monday nga election? So sa panahon ni Moses, kag even after pagani na nawala na si Moses panahon ni Joshua man, permi ginabalik-balik ang history. Ang history sang ila nga paano sila nga gin-deliver sa Ginoo nga sa Egypt hasta nga nakalabot sa ila nga lugar. O kaisa sa ato nung bala nga pangabuhi. Mayo karon kay medyo okay ng pangabuhi. Sa una bala nga pigado ka. Tapos ang mga kabataan mo ay kaagi sang tawag nga kapigadohon. Gusto mo gid sila i-remind. Gusto mo sila ipabalo sa ila kung ano ang pagantos kag paano ang Ginoo nga naghatag sa aton sang pagpakamaayo sa mga nagdinigad. Na-appreciate ko ginabla pastor ang mga
mga ginikanan bala nga ang mga kabataan ginapa go through gid bala Yeah. sa ano na bala sa not suffering Not but suffering. not suffering but ng training bala nga maagyan gid nila tawag nga maimportansya sa kwarta, Oo. importansya sa pag-obey, Yes. importansya sa mga ini mga buta mga values bala. Kaya ang kaisa tuod kung ara anta sa no kung amo na bala kung didto ka na gid malipatan mo ang mga naglinigan ang basang ano na ni i-quote ko lang no ang bal ni Ellen White if you forget no how the Lord did Yeah. us in the In the past, past. hindi kita makakadto sa aton nagulungan. Wala Sa po aton to. pala, aton pakadtuan. And that's correct. History is really a part of our system. Kaya kung hindi ta makabalo sa aton nagliligad, da wala man kita direction bala of what will happen in the future. Yes, Doc. Ano pa gini mo Doc? Kag sa sini nga nga tion nga sila dito na sa border sang kuan sang Canaan. Damo na sang ila nga damo na sang tao nagkalamatay kag to sila nga mga ang iban to kadamuan to siguro mga bagong tubo na to. So why na kaayo sila why sila sang ang sang kuan ba sang nang actual nga memory sa ila natabo sang ila nga mga Mangginikanan. o mangginikanan. So amo ni nga remind sila ni Moses Yep. sang mga natabo sang una sang ang gahom sang Dios nga ginpakita Yes. sa ila kung Yes. paano sila ginluwas halin sa Egypto kag ang mga miracles nga gin-perform dito sa wilderness para sa ila man maintindihan nila nga ang Dios gali nga atong gialagaran makagagahom. Makagagahom kag may gugmaon man siya. Yes. I like, yes, ma'am. Nadugduban ko lang bala. Kaya ining experience siya sa mga Israelites bala. Ga-wonder ko kung kaisa, no? Kaya sila first hand, gidya bala nga nakakita sa Ginoo, nakawitness, gidya miracle, gidya nga ang Ginoo. Halin gidya actually from Egypt, pakadto, gid sa promised land, na upod sa ila. Pero pagkatawhano, gid malipat, gidya sang mga pagpakamaayon. Alin sa Ginoo. Yes. Kag isa pagidi ako nga nakita di Ma'am Kristen, Doc Arnel, gin-emphasize ni Moses the kind of God nga ila Dios. Nga ini nga Dios siya lain sa iban nga Dios. Yeah. Ang Dios nga nato niya, ang Dios ninyo is a powerful God. Nga mong nagpagwas ninyo alin sa Egypt, among nagbuhi sa inyo ginikanan sa wilderness. And the same kind of God nga mong magaupod sa inyo kung dito na kamo sa sulod sang Kanaan. Ibaya ang Diyos nila. Wala lang na ako malingking ang Diyos nila sa Diyos natin. And that's what Moses tried to emphasize to the young generation. At least, do may confidence bala ng mga kabataan. Ngaya mo ito, Gilino. Okay. Most of them, wala na ka-experience dito eh. Oo. Sa wilderness. Amo tong siling mo, Ma'am Christy, kay na nga damo sa mga kabataan. Why naka-experience kung nanawa itong pag-anto sa una sang kita. No. Sa una, way gasol. Kaaway. Wala tubig nga gripo, manag-ubgid. Whereas karon niya, hindi pa makatigang kay sa naral. Ara nanda. Wala na da. Yeah. Engineer. Yes. Kag diri pastor sa Deuteronomy 4:35 naghambal diri nga gimpakita ato nga mga butang sa inyo agud mahibaluan ninyo nga ang Ginoo amo ang Dios kag wala na sang iban pa. Yes. Kay sa mga nasod nga palibot sa ila nagapati sila sa damo nga mga Dios Dios. And that's So dire ginhambalan gid sila nga aron ninyo mabaluan nga ang Ginoo amo nga Dios ni nga Dios nga nagluwas sa aton didto halin sa Egypto kag naghatag sang mga mirakulo. Amo lang ni siya ang Dios kag wala na sang iban. Wala na sang iban. He is the Isa lang only daw one. Isa lang gini of all the gods. Siya lang gini isa. Ang pinasay. Kag naila nga mga Dios nga ila ginaalagaran, hindi na tuod. Hindi na Wow, ay na sila ga-exist. And that's correct. Sa atong Tuesday, Ma'am Christy, take heed lest you forget. Daw may ara da bala nga daw between lines nga daw gina-emphasize si Moses. Anong imong natalupanggan din? Sa diri sa Tuesday naman yan, no. Kay odo kabalo man ta nga ang ini nga aning take heed, no. Take heed mo ano sa Ilonggo ina pag
magbantay, Bantayan mo mag-andam. Andaman mo gid. Ano bantayan mo gid? Bantayan mo gid kayong kaisa. Asa anang ba kung ang kainan do na sa aton ng pagka malipaton. Kung masigi na bala nga do nami na aton kabuhi. Yes. Do okay naman ta. To mo na nga Ginoo naghambal nga bantayan mo gid. Kay basi malipat ka. Malipat ka. Dumadumdum ako man na ang mga instructions. Siyempre ako may bata ko nga gamay. Ayaw kalipatan. basi maghampang ka sa kalayo, masunog kitas balay, ayaw kalipatan. So muna siya no, ang Ginoo from time to time gina-remind niya kita permi kay said amo na ang hindi siling bala nga malipaton magita kundi may tendency gitaya bala nga gusto tagi kung kaisa kalipatan. Oo. Yeah. Malingaw ta. Magani. May ara gid yang intentional nga lipatan mo. Mayara man nga wala ka balo nga lipatan mo gali. Yeah, and that's it. So, inisya ang atong nga leksyon. Moses is trying to emphasize sa mga batanon nga may ginahin, hindi gid ka malipat ha. Daw pareho sa aton nga mga ginikanan. Pero may garimain. Ako nanay, amo gina pero may dumduman ko. Sulit. Sulit-suliton gina. Anong baklon mo? Asin. Ato na ko sa unan, singkit pa. Ano baklon mo? Kakalot na lang ko sa ulo ko. Asin na yan. Yes, Kag ang pagpadumdum sa Ginoo, hindi lang sila dito nga mga tao, kag ang hambal pagid hasta ila nga mga bata, ila hambalan nila, ang ila pagid mga kapamuhan, their children's children. Yes. Nga pahambalan pagid para hindi gid balipatan. Kag hasta sa aton subong atong gid nadumduman maskin layo ng tahalin sa panahon sa nila ni Moses. Kag ini ang word nga take heed sa Hebrew is mer. Is MR. I don't know how mag-pronounce in his Hebrew. But the point is, amo man siya nga word ang gingamit sang Ginoo sa kay Adan kag kay Eva. Sang ang Ginoo nag-emphasize kay Adan kag si Eva. Of all the trees are diriha sa bilog nga garden sa Eden, iniya pinasay ini. Bantayan yun ni. Take heed of this. Kay pinasay gini siya. Do amo na siya. Pero despite of that, pila lang ka mga wata kabalo, pila ka tuwig, pila ka bulan lang, lipat nila yun sila. The same. As yeah. Ang aton nga Wednesday, when nagkikita panahon, ang aton bala kung kaisa nga pag dilanto, ang aton pagtubo, ang aton pag masiling ta, pagkamanggaranon, kung kaisa ang aton prosperity will become a trap. Mangin hindrance man. Yes, in general. Anong punto diri? Human tendency. Human tendency nga kung mag-asenso na ta, tapos manggad ka na, taas na yung mga posisyon. Siguro kay mabisi ka na po, kay para sa iban nga mga grabe nga manggad na gid sila, kag damo na sila mga responsibility, busy sila kaayo sa negosyo. So, malipatan na gid nila ang Ginoo, madumduman guro nila pero di nila matagaan attention ba. So ang bot silingon sa pagdumdum hindi lang kuan lang ba nga nang memory lang nga intellectual pero nang tagaan nimo pagtamod gid ba nga amo intentional gid. So kung kita tagaan man gid sang Ginoo sang amo lang oportunidad, salamat man pero gamiton naton para sa bulatan sa Ginoo kag sa pagbulig sa mga tao. And that's correct. Kag kanamit sa punto nga atong gidya intention niya. Hindi lang niya nga maabot lang niya kay sira-sira. Kay kung maabot lang, yung tendency hindi magabot na. Kay mabisi ka, malingaw ka na sa mga kalibutan hon nga mga prosperity. Yes, ma'am, please. Amo na mga fear bala especially ara ko tuod sa business nga pero wala ko nang sulod sa negosyo pastor. Kay kulban ka sa teaching kay bala mo kun ara ka bala sa business wala ka na time magpangamuyo. Malipatan mo na mo nga tungod sa kasakuon. So muna ang trap sa aton kung kaisa tungod sa aton mga ulubrahon malipatan ginaton ang Ginoo. Pero amo na gani nga gina-remind ta kami kung busog na tabala
ang prayer nato hindi lang kay beginning sang kaon. Mas importante ang prayer pag tig-ab mo na mga baka. Thank you, Ay, Lord. thank you, Lord. Busog na ko. Yeah. Pero pastor, hindi man bot silingon nga money is itself by itself evil. Hindi man. Ang love of money, kung ang aton nga gugma, ang aton nga time ara na gid sa paano mag-gather sa kwarta, amo na nang hindi mayo. Pero ang kwarta itself, hindi man siya... It's a blessing. It can be a blessing, Kaya bisan ka ni Bisoy nakambal nga money is salvation. Ay hindi ko ginmakuha ang sakto gin nga punto niya. But money means salvation. Kaluwasan kay kung hindi kita magamit kwarta, hindi man kita kakadto kang maghatag sang mensahe. So, money is a blessing provided nga gamiton lang. At to ang tree of knowledge of good and evil is a blessing provided nga gamiton sa husto nga pamagi. Mga kauturan, si Ma'am Christy, naghambal siya nga business siya, kay CPA na siya, pero wala iya gingamit para sa iya pagpadilanto sa iya kagalingon. But he decided to be a missionary teacher diri sa CPAC. That's why ang atong leksyon sa Sininga Wednesday, eaten and full. Okay? Nga, sa pagkaon nimo mabusog ka, basi bala malipat ka na sa Ginoo nga sa imong kabusog. Dito na na-concentrate ang imong attention sa may blessing nga ginatag sa Ginoo sa imo. Hindi na sa naghatag sina nga blessing. Nga mo ang Ginoo. Yes, we don't have much time. Remember that you were slave. Ako naon ka, Ma'am Christy. Ano ni di ang punto? Ginpahinumdum liwat ni Moses sa mga ulihing tubo. Kaya importante nga madumduman nila ang dukay ng bako ang mga nagligad bala. Para ma-remind sila nga hindi magsalig sa ilang kaugalingon. Nga ang kaluwasan hindi naghalin sa ila, kundi ang Ginoo gid amo ang nag-deliver sa ila sa kamot sa ilang mga kaaway. Kung dumdumon ta lang kung sa ila lang wala gid sila sang abilidad. Yes. Halin ka sa slave wala kaya na train sa Yes, and that's right. espada. Yes. Pero kay tungod kay ang Ginoo pod nila hamak mo na iya nga wala pa kaya kabuno iya ang Ginoo na panabuhin na iya sang bato mo. Nagaulan na iya sang snow. Di wala pa na patay na tuya. So, ang Ginoo pod gyud nila sa pag-away. Amo na sa aton man, hindi ta magkalipat permi nga ang Ginoo pod gyud naton. Yes. Kung kaisa may mga pagtilaw ang kaabot sa aton kabuhi, hindi ta kalipatan nga kung ma-conquer ta gid man na manampuwasan ta na hindi sa aton abilidad. Yeah. Kundi kay ara gid ang Ginoo. Yeah. And that's correct. Isa pa gid Doc, before I will give you the time. Ang mga Israeli noon, sa ilang pagwa sa Israel, may ginaselebrar sila kada tuig. And that is Passover. Nag-celebrar sila how good God was and is, even at the present. Now, it's really impossible nga makagawa sila sa slavery. But yet, brought them out of Egypt from slavery. So, it is worthwhile to celebrate. So, in general, ano ang buot silingon sining they have to celebrate? Mga imo idea. Hindi nga Passover feast nga ila ginaselebrar. Naghatag ni siya sang pagpasidungog sa Ginoo. Nga bali ang nagluwas gid sila ang Ginoo, hindi gid sila kay wa gid sila mahimo to sang ilang mga kaaway during that time. Yeah. That's correct. Isa pa gid ako nakita diri Ma'am Christy. Without God's help, and that means grace. Gracias ang Ginoo, bugay sa Ginoo. Amo lang gid ang makaluwas sa ila. Kaya mo man sa aton sa mga present situation. Hindi gid kita makaluwas sa aton kaugalingon. Bisan anuhon ta, we cannot save ourselves. Only God can save us. So, at least ang punto ni Moses, let's depend upon God. Yeah. Because, ara gid siya ang kaluwasan. Mo tong siling mo kay nga, wala pa nila mabuno, ay pa nila malabuhos ang espada. Natumba na. Yeah. Because God fought for them. Yes, ma'am. Ang nanamian pag idiri nga punto sa Thursday no kay
naka-struck sa akong dala pangunahon na mahatag kita panahon sa bisan gamay di gani pa gamay isa ka oras paminsa kung paano ang Ginoo ba scene by scene naghatag sa aton sang kaluwasan. Sa maigo man ko nino bisan isa pila na lang ka mga ginutlo maghatag kita sang time para sa Ginoo. Yeah. And that's correct. Mga utod, kabay pa nga ang Diyos nagpakamayo sa aton nga pagtuon. Damo pa sa among taning nga share, damo pa di sa among listahan. But since we don't have time, ako na lang pangabayon si Engineer sang iyang nga last word sa aton nga pagtuon sa sining nga semana. Ang imong nga summary. Engineer. Dapat hindi natong kalipatan ang Ginoo. Sorry. Bisan sa ano nga circumstansya nga arata, kung arata sa kalisod, o arata sa kakagaway, kung Cebuano pa, atong gid tagaan gid ang Ginoo sang first and foremost of our time and our love, our whole being. Yes, thank you. Ma'am Christy, mo last word. Mga kauturan, hindi naton kalipatan gid ang Ginoo bisan pa sa kamungaya o bisan sa kasubo no, kay both sides sa ara na ang Ginoo. Ara siya nga pirmi. Isa pa gid ang aton mga kabataan, aton gid tudluan nga ang Ginoo gid ang dapat nila nga dependahan sa matag adlaw sa ilang kabuhi. Kay subong panahon hindi na pareha sa una nga ang mga kabataan hindi mo makakuan karon mo kung hindi nimo i-training gid maayo tungod sa mga gadgets tungod sa mga gadgets sa mga ilan na balaan karon nga kung kaisa mas alam pa sang sa imo tungod sa kapos na kuton si Google o amon mga ideas na ara sa ilas pero i-remind tagid sila nga bisan paano pa kaalam ano pa karon ang panahon wala gid kita tanan kay kung madula mata sining kalibutan wala man kita gihapon sa ano pa na aton nga kaalam manggad tanan ang Ginoo dapat gid nga aton saligan hindi aton kaugalingon. Kanami ma'am. Mga utod, si Mrs. White labi na gid sa libro nga Education nagahatag sang laygay sa mga ginikanan nga hindi ginaton tugutan ang aton mga kabataan nga magtiner lang pirmi sa sulod sang kwarto. Kag dira makita nila ang mga matingala sila sa mga invention nga ginahimo sa mga katawan. Nga hindi sila magbutang sang tanan nila nga pagsalig sa sining nga invention. Aton man sila dalon sa mga sagwa sa nature and tell them that ini nga kahoy hindi ni nagtubo kung wala ang Dios sa langit. Ina nga ulan hindi na siya amo na nga ulan kung hindi ang Diyos naghatag sina nga ulan. Hindi amo nang may tabo sa mga nature kung wala sang manunuga sini nga nature so that mabalik ang ilang nga pagsalig sa Diyos nga manunuga. And this is the lesson that Moses tried to emphasize sa mga young generation nga masulod na sa Canaan. Don't forget na God had been with your parents and the same God will give you victory kung dito na kamo sa sulod sa Canaan. Ang inyo lang buhaton, remember, do not forget. Amen. Akon pangabayon sa engineer sa pagduko sa ngaton mga ulo sa pagpangamon. Ta. Ginoong Dios nga manggialamon kag kagahom tagya sa among kinabuhi. Nagapasalamat gid kami sa imo sang tion nga imo ginhatag aron sa pagtuon sa imo balaan nga pulong kag sa kaalam nga imong gihatag sa amon kag gabay pa ang mga lessons, mga mensahe nga amon na bat-bat makabulig sa among mga kauturan kag sa amon man mismo nga mga kaugalingon nga mahinumduman namon pirmi ang imo gugma sa amon nga pamilya, sa amon nga mga bulhaton, sa amon tanan nga mahilikoton, kawara gid kag hindi gid magapabaya sa amon. Kag salamat nga ikaw andam sa tanan nga panahon sa pagpasaylo sa among mga sala kag imo kami pasayloon Ginoong Dios kay kini tanan among ginapangayo sa ngalan ni Hesus nga manluluwas. Amen. Amen.